Kag sa Good Vibes online fitness exercise ang uso sa karon bangod sang pandemic. Paano bala ini ginahimo atong saksihan sa report ni Marcian Muico. Humalin sang nagsugod ang pandemic dala sang coronavirus disease 2019, madamo sang mga establishmento komersyal kag mga negosyo ang nagsara bangod man sang mga health protocols. Isa sa diri ang gym. Gani bangod sang pagsara sang mga gym, apektado man hindi lang ang mga coaches kundi pati man ang mga gym enthusiast. Ini ang nangin kabangdanan kun nga ginsugdan nanday coach Jude Chua kag gym enthusiast nga si Catch Palma ang Move Thump o kunang online fitness. Since everybody know we are in a pandemic, so nobody can go out. So what prompted us with this class is syempre ang COVID because hindi nakagawa sa atong balay and we need to stay healthy. We want to stay active in the comfort of our homes and experience the gym with the community and the coaches in it. And that extra push. Ang mga exercises nga sadtong ginahimo sa gym, ang karon ginahimo na nila online o kun virtual upod sa iban pa nga mga gym enthusiast o kun mga luyag magpa-fit. Isa sa sini nga mga exercises nga ginatudlo online nanday Coach Jude amo ang indoor cycling. Ang mga enthusiast nga may mga indoor bike amo ang nagaupod sa ila nga online classes kag ang mga coaches amo ang naga-lead sa mga nagatambong sa online classes. Ini ang daw kaangay lang sa gihapon sa gym bangod sila ang ululupod man sa paggamit sang indoor bike samtang nagasulod sa beat. Go Tina! Woo! Go Michelle! Ginatudlo man online nanday Coach Jude ang high interval intensity training. Plano pa nila nga itudlo man online sa masunod ang iban pa nga mga exercises, kaangay na lang sang bodyweight training, animal flow, yoga kag iban pa. 2 ka bulan pa lang ininila nga ginahimo kag suno nanday Coach Jude kag Catch. Madamo naman sang naka-adjust sa siningan new normal. Since COVID subo, ara lang kita sa aton balay. Stay at home. Oo, hindi na kita makighalo sa iban, ara lang ta sa aton balay, but ang community makita ta online. So it's the same as going to the gym, ara magyapon mga tao, but ara sila sa screen. Mas hapos pa kay, di ba, when you wake up, is ka naman hindi ka maligo. Pagdungtaw mo, diretsyo ka sakay sa bike. Yeah. Dason, hindi ka na maliit sa obra. Pagkatapos ng workout, paligo diretsyo, ilis, lakad. May ara pa suno sa ila nga mas piliyo na lang anay ang online workout sang sa magkanto sa gym agud malikawan man ang virus. Ang mga eksperto nagsiling ngang pagpabakod sang ikaayong lawas ang isa man sa makabulig agud makalikaw sa COVID-19. Marcian Muico para sa DG Cas Negros.